na kami sini pero juga dugay na ito. So sa sini nga klase sa kasadyahan ginakabig namon nga first time nga naka-participate kami. Una nga tinutuyo sa pag-participate, siyempre ipresentar man ang ibutang man ang banwa namon sa limelight because our participation can be a source of our collective pride as an Igbarasnon. And most of all, this is also an answer sa panawagan sa gobernador nga sa pag-promote sa probinsya sa Iloilo, no, sa ban, foodie, friendly Iloilo. Ti nag-participate gid kami, no. So ni suporta namon sa Iloilo province. In the same way nga ang Iloilo province pagi sa atong gobernador Arthur Defensor madamo man ang mga gibulig niya sa banwa sang Ibaras. Kabalo kita nga Ibaras is known sa mga falls kag iban pa, pero kinanglan pagid nga ipakilala ang Ibaras pagi sa iya kultura, pagi sa inyo nga mga istorya. Yes, through this we are trying to improve our goodwill sa aton province and sa mga pumuluyo sang probinsya sa Iloilo kag sa kalain-lain man nga mga tao. So ang aton ngalan is ang Ibaras is a kinakabig nga ecotourism destination sa southern Iloilo. Kaya nga amon gani nga Tangyan Festival, no. Ang Tangyan ni mo ni ang major river sa Ibaras kung sa diin naga-flow, nagakanto ang halos tanan-tanan nga mga tubig nga nagalin sa amon mga minor rivers, sa mga creeks, and most of all sa amon mga damo nga waterfalls sa Ibaras nga ginabisitahan sa Patao. So amon ni sa una sa gamay Costa Subong ang amon suba is a source of pagkaon para sa iban, tubig para sa palangumuhan, kag recreation area naman ginapalanguyan, picnic. So muna ang Tangyan River, no. It extends up to Gimbal, municipality of Gimbal. Kag dira man kami nagakuha sa amon mga construction materials para sa mapag-on nga mga balay namon kag structures, no, sa amon na kasuba sa Tangyan. Pero it seems to me nga ang Tangyan ito ito balanta man nag-exhaust sa Pisapo namo pagyapon balas kada kanto ta pro at present, no, part sa akong executive agenda is the preservation sa mga Tangyan River. Ang mga balasya daw sige man na dulog ya pud ginagalina, pero subong tingwa mga boulders, mga balako ka bato hindi na pagtandugon, pabayaan na lang na kay isa na gatag sa mayo nga spot of beauty sa amon na subakan, especially dito sa Pipot area na tawag namon sa naibabaw nga parte sa Ibaras. Kung mga bato ang mga participar sa kasalihan ngayon, pila ka bulan i-preparahan natin ini para makakumpit kita sa mas lamang sa aton nga kontra. Kaya siyempre ang maasin ang tultugan na festival isa ini sa mga makita naton nga bukat naton nga mangin kontra, pero sa inyo iti baguhan ka mo pila ka bulan Ati ang samon niya dapat nga we were able to put up a group na mag-participate is already a success, no, para sa amon. Pero ang matuod sina ining pag-roll out sa programa sining kasadyahan kung mga wifi sa bulan niya wifi sa bulan na amon gani siguro madua pa lang kasi mana nga naka-start kami practice kundi siguro ang iba niya kay may experience na sila gamay na lang ang panawagan, pero sa amon niya nga start up madua pa lang ka bulan, and we even consider ourselves nga isa sa mga early nga nag-start. Ginatuwa nga everyday nag-practice kami, and may mga challenges nga kami overcome. Ang isa sa to is pagpangita sa mga participants like mga dancers, warriors. Kaysa nag-start kami, may klase pa. No? Amo nang isa ka problema na kung nagdamo naman, no? So
So ang amon ni nga participation sa municipality ginugyunan gini sang liga ng mga barangay. Amo gani ang amon nga team manager, ang amon liga president si Bongbong Esmeralda, sila ni ang nagpangita sa mga warriors, mga players dito sa amon sa mag-participate. Sila ang ginallocate nga budget para dire sa Di ginsiling to kang okay. Ginsiling nga to kay nani Gov nga dito ko lang nabalaan nga hindi gali pala Rio. Kay ang sako na balaan niya 2 ka milyon. Di hindi to gali 2 ka milyon kay siling niya iban lang ko kuman mamayara. Pero sa amo niya 2 ka milyon. Kay mangkot ko siya sing. Mangkot ko man si si Lian. 2 milyon ila. Okay. So hindi madugay download na dali ni download sa amon nga banwa para magamit namon. Pero just in case na madugayan, due tay, may ginapreparar man kami. Ginapreparar kami until nga mag-abot na nga subsidy sa province. Ano ka cooperative ang bumili sa Ibaras sang nabalaan nila nga magasasako ka mo sa kasadyahan? Di daw na ko excited ang mga pamatanon, excited no? Na mag-participate kami sa kasadyahan.